Be informed. Be alert. The information you need to know about COVID-19 vaccine. Right here, right now, on The Vax. So ang tanan nato nga COVID-19 vaccines until sila ma-approve diri sa Philippines kag sang DOH kag sang FDA nag-undergo sila sang research kag approved man sila sang WHO. So ang virus wala nagapili sang tawo. So kita nga tawo hindi makita dapat magpili sang vaccine. Kaya ang vaccines ang based sa mga research na nga naobra, ang all the brands ng vaccine nagahatag protection against severe disease. Meaning, kung nabakunahan kita, maski ano man na siya nga brand, may protection kita against severe nga manifestations ng COVID. So, it doesn't matter kung ano ang efficacy rate niya. Basta may protection kita against severe disease. Amo ginang pinaka-primary nga dapat nga isipon, protection against severe disease. Damo ko kilala mga healthcare workers nga nagpa-Sinovac pero nagka-COVID. Kasi siyempre ang environment nila damo gid COVID. Pero ang ilang manifestation, mild lang or moderate lang. Wala sila severe, wala sila na oxygen, wala sila na ICU. So may benefit, gid nakabuli gid ang Sinovac sa ila.